Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Karon nga adlaw, Biyernes na kita. Diri kita sa petsa 11 sa bulan sa Pebrero nga pagpangalagad. Naga-welcome gid kita sa aton magka-aksyon nga naga-monitor na via online. Amo man sa on air nga mga supporters, mga listeners naton everyday. Welcome na sa aton nga pagpangalagad. Tanasiring tanaliwat kita nga magapangalagad sa inyo karon nga daw tubtob sa takna nga alas 9:30 upod sa gihapon sa inyo amigo sa mikropono. Aksyon Artay Hupon checking in. Kumusta kamo masuki namon nga matag palamati nga hulat na sa pila ka mga talakayan kag balita naton karon nga Biyernes. By the way, halong gid sa mga nagabiyahe bala kag sa mga driver nga nagamaniho sa mga salakyan halin sa motorsiklo nga single, no, pakadto sa tricycle, di pasay nga mga jeepney, mga buses, mga trucking nga nagakarga sang tubo kag iban pagid nga kargamentos. Subo-subo nga balita kay kabaluka dira sa Banwa sang Kanduni may aksidente kahapon. Ti isa ka volunteer teacher kilala ko gid actually, no? Ingod balay namon, tupad balay namon sa una sang magagmay pa kami, pero ini siya bata pagid, no? Gamay pagid ni siya. Daway pa na bunag ni sang didto kita sang una sa Mulubulo sa may Tabuk Suba para ga-star. Ti kahapon aksidente nga ila sini ginasakyan nga tricycle ay nano man niya nga nagkuanay sila sang tracking, nagsantikanay, nagakarga sang tubo, tumabog ang biktima nga si Gigi Andico. Tali, doon nakasal naman is Gigi mo. Dason, aksidente iya, siya gid ang natapakan, no, sang tracking, kag daw mo ningin tunaan sang iya, ngagkamatayon. Nagapalabot gid kita sa aton pagkondol, ang kasubo, no, sang pamilya nagapalabot kita sa magpangamuyo kag subong no, sa kasubo sang pamilya dira nay Kagawad Fructoso Choitos Andico, no, isa sa mga suod gid nga biyan sa akon amay kag namon man nga mga kabataan, no. Maninoy ni si Choitos sa akon manghod nga si Ronald Bebot Tayhupon ti subo-subo. Pagkabalo naton, salamat man kay Dindo, nagpabalo sa aton nga tiyan mo ni, may natabo sa iya pa kaisa. Anyway, ang aton gin nga pagpakamuyo, no, pagbuylog sa kalisod sang pamilya Andico dira sa Barangay Banga sa Banwa sang Kanduni. Anong pila ka madalag ko nga balita karon nga daw nga tuntutukan diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Oplan backlash sang Commission on Elections diri sa Metro Bacolod ginapatigayon na subong adlaw nang pag-incendi naton alas 8 karon nga aga. Magaumpisa na ang pagpangkakas sang COMELEC upod sa mga ahinsya sang gobyerno, departamento sang gobyerno nga nagabuylog sa ila programa na pag-incendi ko do sa Barangay Bata ang ila target karon nga aga. Baloon tang sitwasyon dira karon kag base masugilanon taman si Attorney Revo Sorbito nga ngila sini COMELEC officer diri sa Metro Bacolod pirong patrol nagpadulong man dira upod sa COMELEC kag sa team nga nagakompose sining backlash operation. Ano pagid na-recover nga sabo sa separado nga operasyon sang kapulisan sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental naglabot sa kapin 5 milyones ka pesos. Ina ang natabo o kon sa operation resulta kahapon nga daw nga ginpatigayon sang kapulisan dira sa Victoria City. No, sa Victoria City alone Bacolod doon manidihok nadakpan mga 3.4 million pesos ang na-recover diri sa Bacolod iya sang station number 8 man nga operation mga 1.4 million man
ang worth sang illegal drugs nga na-recover. Resulta mga kaaksyon arestado ining mga nagabaligya sang illegal nga droga. Anay alkalde sang Isabela kag duha ka mga punong barangay sa amuman nga lugar nagsungka sa otoridad kahapon nga adlaw paagi sa talatapan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ini nga mga opisyalis sa nagapangatubang sang kaso kag ginlakip, ginulamid, ginpasakaan sang kaso angot sa insidente o pagpatay sang isa ka konsyal dira iya sa Banwa sang Moises Padilla. Ibaluon tara karon no ang latest update sina kay ikapila na ning mga opisyales nga nagsungka diho sa NBI nga nag-agi o kon ginproseso ang ila sini pagsungka directly dira sa Office of the Vice Governor. Ano pagid? Pakapon, kibot man kita sa balita, may isa iya ka lalaki nagasuprer sang nervous breakdown, naglukso sa ruro, pila pa lang ang distansya, nagikan diri sa kilid sa Bridco Port, tiwaigin makasalbar, no? Patay ini mga kaaksyon. Amo na so far ang pilag kamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga adlaw diri sa inyo palatuntunan action hotline. Ang aton pagpangalagad karon niya nga Friday, buylog ang ginadulong sa inyo si Kalwan St. Director Alfred sa Pure Mangosteen Capsule and Tinga Combination. Di ka mapagkalipat, amo gini ang ginarecommend naton sa aton nga magka-aksyon. Agod Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete. Ito si Action Eden, although ay pa naka-start subong, basi kung updanay, Mr. Attorney Revo Sorbito, kung wagin man, kwanontan lang sila, no? Itawagad na lang si Attorney Revo Sorbito. Kay sige subong actually ang on standby sila, abot din ang target, kaya ang pag-insindi ko no Barangay Bata, amo ning una nga lugar nga padulungan subong sang Comelec. Now, nagligad to siling ni Attorney Sorbito ang instruction sa ila once nga nag-umpisa na ang campaign period. Di magsiling ka election period ang activity sina nag-start para sa national nga magkandidato ti amo niho sang nagligad pa ang Pebrero 8 no ti amo na siya ang pag kick-off sang mag-campaign. As a matter of fact, muning reason, nga puwerte ang randade sa magkandidato
dito sa nasyonal. Ang primero nga instruction nga pati ang sa lokal at the start of the election period, dala sila sa regulation, no, meaning ang pagsunod sa ginapatuman sang Comelec nga dapat ti may aras ang takos ang gamiton nila nga mga campaign materials, no, kaysa subong lang obviously mabalkam. Ang iba na nga nagabutang sa mga posters nila, hindi pa madala sa regulation. Huwag mo na ginabutang na nga vote. Ti abi ano yung nagsulod sa alimpuduan mo iya? Kung huwag ka sang tuyo, kag nakafile ka naman sa certificate of candidacy mo, but for the sake, nga abi makaluwas ka, no, sa Fair Election Act o kung sa kasuguan si Comelec, tiyan mo lang iba, huwag ginabutangan nga vote. Pero ti obviously, kapapili ka mo, ti ano na yabi, hindi na yan pamulitika. Galing kay under automation law, wala sang premature campaigning, in other words, hala pa gusto ka mo da, no? Kutob sang may ara sang kwarta nga makasarang, hala pinagusto ka mo, bratar pulinda. Ang iban gani ginaedit, pang itsura mo, matyagan ko sang year 1990, pa mga picture ang ibutang lada. Ang problema kay lately, last week, may aras ang panibago nga guidelines, sige pabalaw ng Comelec, nga iya sang local will be regulated on March 25, nga daraban mag-kick off ang election campaign for the local candidates. Nandamunta din sa mga direksyon din padulong ang team sang backlash operation, nga tukod, of course, ginapamunuan sang Commission on Elections diri sa Metro Bacolod. Patrol reports. Kakaroon ta si Akson na Eden Abuso sa patrol. Siya subong ang aton main woman. Siya subong ang nag-onboard na sa patrol. Akson Eden, kumusta na? Good morning. Actually, na Art, binahulat-hulat pa ang team sa Comelec, specifically ang Operation Backlash Man. O kung ang team Backlash, base sa aton na nabaton nga report, subong maadlaw sila mag-umpisa sa pagpangbaklas sa mga illegally posted na mga posters or tarpaulin tungkol campaign materials abe sa mga kandidato para sa May 2022 nga eleksyon. Start pa lang sa campaign period man sa type 8 action art sa national. Amo ni ang kuan nila, ang target nila. Actually, ari kita sa may barangay Bata kay diri ang ila singing starting point, pero as of now wala pa din sila ang sinarto na hulat pa, pero do nag-una kita libot man di sa may barangay Bata, minimal man lang sa mga materials nakita natin kalabanan mga tarpaulins ari sa mga puno. Initially, nambal naman isang Comelec, hindi na siya pwede. Kaya ginabugusan ng isang team backlash, Operation Backlash, isang Comelec is from DNR, kag DPWH. Nakakabalo naman kita nga ang DNR, hugot gid kay stricto. Nga nagpalayag na avoid kag hindi bigya pwede. Butangan o kung pastilan sa mga campaign materials ang mga puno. Diri sa Bata do amo na dito buong action art ang makita naton sa puno nila ginapang topic ang ila tarpaulin kag oversize initially storya naton si Lieutenant Colonel Liada nagigat to although maupod na ng kapulisan sa Operation Backlash to give safety and security sa mga personnel, pero tigitagaan man sila kung may idea man sila ang minimum na size isang allowed na tarpaulin is 2x3 to 3x6 or 3x8 kung action art mo. Kaya makita pa diya dalagko kayo ng mga tarpaulin sa mga national candidates. Tag may iban may palaba, may iban square type siya pero dako-dako na pwede mo na gani Dakulbaan ka gani. Kasama din? Sabon sa balay mo asat asnart. Siling ko dakulbaan ka gani kung imutaran mong itsura kung kaisa kapin pa kung masiplatan mo gulpiada blang daw ginatulok kasang gani dato. Dakulbaan ka no? Oo, balon ka nga. Hindi ko pa iboto. Parang ito. Mabal ka nga, maulat-ulat ka bala kapag lantaw mo sa poster nila, mabal siya dyan, tulok mo. Ay, kalay. Nagkuto ng iba, no? Ng mga kwan,
ang iban nga mga posters ang kandidato nga ginabutang. So hindi lang nasubong, hindi lang yan malaki pa ang local, pero amo nang i-check ta sa mismo sa COMELEC, kagkaroon sa DNR, ti ano niya karon ang iya sa mga local, kung ara man sa puno sang kahoy, exemplar ni anay. Gani, amo pa rin ang ginapamangkot ng sang iba na sa natin. Mahambal. Although masiling mo action Eden, nga ti okay na siya ang measurement sang iya nga tarpaulin. Ang problema galing ka kay sa kahoy karon ginkwan, gintapik ti ano na siya, ibaklas, nano ina. Te, amo nang pamangkoton sa COMELEC Action Art kay mahambal, basi ka mahambal ang iba. Kasi national ka lang man nag-start, iya pa ba lang ka national na campaign period ang nag-start. Sa March 25, puman yung local mo. Di galing okay man na, nga na sa masunod nga bulan pa, March 25, ma-start na sa local. Pero galing yung question na kaya ang imo yung tarpaulin, itapik mo sa kahoy. Gani, hindi gid pwede. Kaya rada ng taga-DNR, Action Art mo. Pero Kahoy is life, siling sang DNR mo. Galing kay sila man gani itong nagapautod sa iba ng kahoy niya, kakaon ta na, kaya do ka sigabal. Gusto lulubra na. Pero do may reason mas last time mo to ganing siling sing iban ay do may rason magali ang taga DNR nga pangkakasoning sa mga along highway no kay kadelikado gid man pero tipid di malang na matriman actually mo. Ato yun walang alang pato nga pang-utod. Pero anyway, going back dari Action Art mo, every Friday nila kasi yun nun wala pa kabalo kung anong itinerary nila pero starting point nila dito sa may Barangay Bata, which is in Bukada, dito sa barangay, halin dito sa may Norte. Okay. Dadamo, di mga tarpaulin, simple welcoming sa Bacolod, makita tayon. Doon, ideal spot pala para sa mga kandidato. Pero subong action Eden, kay wagi ko na sinibla lately, daw wagi ko kasaboy sa may area sa Bata. Nanuna mo na mo ginaman mga tarpaulin, o kung mga posters ang kandidato sa dalan nga natapik. Kung national tarpaulin sa campaign materials, pag-abalat, Action Art, indikit man siling na damo-damo. Yeah. Okay. Minba lang makita lang dala dayon sa aton, siling mga baklas. Pero ako na gani, as I mentioned, kalabanan sa mga kuandere, sa campaign materials, sa national, is sa puno na tapik. Kakas, gini sila karon mag-start isang baklas, kaya tiyari sa mga gadsang dalan na puno, wala man, hindi na silang private property. Gito kung wala man silang yung naganapan nagyahan yun sa isa ka persona. Pero aris puno, tarawon na karon kay amo ni ang mga target sa ngaton silang mga taga-operation baklas. Pero titiri nga bangin man, mas damo ya Action Art campaign materials sa local candidate. Okay. Especially sa diri sa Bacolod. So ang ara na subong DNR, I think ang DPWH mabulig man kay do may mga salakyan ni sila ya tapos may mga personnel nga may mga hagdanan kay taga kumilik way man na ang mga hagdanan ang ginagamit. Oo. Abot may taga electric cooperative, may taga Sineco personnel man nga mabuylog way. Do sa pagbalik sa Liada, kunasa mo lang mo COMELEC, DNR, DPWH, sa kapulisan. Kaya ang babudlay kung kaysa kung nakapin pa ko ng poster, gintapik mo ya sa may postis ang kuryente, tibudlayan ito magsaka karon during the emergency. Ang kwan, ang mga personnel sang electric cooperative. Pero do wala katangla, tadi Action Art, wala man Kaya wala man no? Wala no? Sa mga poste do wala na? Wala sa mga poste, sang Sineco. Basi kinulbahan, mas laguro magtapik si gano nga basi kung pumilit, mas labla? Basi, kung makahamba lang guro ang unod sa tarpaulin, hindi mo ko di pabuta, kaya mas pakuryente ko di. Pero isa no man Action Art. Ito ka no, ako makita, sa Barangay Bata, reachable lang man sa mga isan pare sa akon height to, makakuan lang man makakas lang man ng mga hari, di nga tarpaulin, subong sa bahay, sa Barangay Bata. Okay. Baloon, na nakaroon po din, pag silang barangay, kada Friday nila, kaya hinihibo ka lang sa Art, so kaya sa Liada, para sa Feb 8 dapat, hambal initially nga mong bintana sila baklas, kaya from Feb 8 hasta kagapo, nagpang-survey ang taga-COMELEC, kung diin na area, ang may ara sang balaklason, kaya para subong nga adlaw, mag-start sila baklas, dira na sila madiritso. Okay, So, correct. si
save time na sila nga hindi na magliyong-liyong pa kundi may Botang balon do may sila nga- surveillance team man sila kag monitoring team gali sila do may intel man sila bi ko no. Yes, action art mo na ang bal ni Sir Liada kay para subong adlaw start na sila baklas kay tada next Fridays kabalo na sila din sila dayon pakanto kay every Friday na nga pang baklas action Di art. kabay pa nga paglabay dira sa manug baklas, hindi na nila pagtakdan liwat da kay basi kon sila niya. Lain naman ang ruta gusto nga Biyernes naman karon kaluluoy na naman. Ang mga tarp na by the way nga makuha na kundi pa magkuto kay Attorney Sorbito kundi na dalon kay basi makapangayo blato ang mga tricycle drivers dalom di nga pwede kuno ihapin sa ila atop. Teo, gali na din nila na Ano ba ni uli na sa kandidato? Sige lang kayo makuton na rin si Attorney Revo Bidugay. sige action art. So far as of now, Balikan ta kada wala karon kami parte nagyapon. sa milyon of pesos ni nga almost 5 million gali ni recover oh. Oh, gani action art gabi no from CBO kag Tokpo ang recovered sa buak. Sige. Balikan ta kada karon ng dugay action na Eden, especially balita ni sang separadong drug operation nga nagresulta gid sa kapin 5 milyones ang na-recover nga shabu. No kay kadtuan ko si Attorney Revo Sorbito, abi kay mamangkot kita siya kun di ni dalon karon mabaklas nila ni man. Yes, action art. Balita ka sa patrol. Oh, balita gani alin sa patrol galing na utod siya. Okay na lang to action ni Eden hindi ka lang namon balikan. Ako na lang ma-extra action ni Eden Abuso o mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa kamon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Ayos na. Okay ko no siling ni Action Dorel ang pormada yung subong do si ano malangi si Heart Evangelista man kung makakadto ka mo sa estasyon de. Sos, mga muning maestra, mombot lang. Guro, ay kagid plano mag-absent. Tawag yan, ay si Attorney Resolvito, maluoy ka man ay. Puwerte ka siya subong. Abot sa live kay Naya doon, di kitaon. Ay, grabe ya. Matyagan ko daw, muning maestra mo, siguro, dugay-dugay ka lang masiling, Ma'am, may I go out? Ma-check lang kita sa iya kay may mga pamangkot lang tabla parte ni sa backlash. Tikay ko mo damo ginman ang kalakason karon tinano matabo sini. Dinidalon by the way man ang iya sini nga dinidalon ang mga makuha ni nga mga posters. Ibalik ni sa kandidato, ipadala ni sa DPW sa DNR. Nano matabo ni man kay gusto ta na hibaloon. Ako na kuya sa kandidato, pero ang local di, hopefully basta gani balaan yung violation, basta balaan yung gani nga hindi na among ginimo. Nung why bala sa designated poster area, hindi na lang kamo magulat, nga ibaklas pa. Kamo na lang mismo mato-mato. Total nakita naman na sa publiko, mga nawong yung ginpakabit da, di ba? Online sa hotline. Pero ba-check lang ko kay ayoon ko lang anang iya sininga tiempo while nga maganog kick-off na today ang backlash operation diri sa Bacolod. Joining us over the phone is Attorney Revo Sorbito. Attorney, how are you? Good morning. Good morning, Sunart. Good morning man sa nagpalaman sa imong programa. Salamat gid no karon nga agagid kasado na ni ang operation ta kag sige-sige na ni sir malabot ayan bilog Bacolod today. Actually, on the way kita sa ato na kick-off sang ato na Operation Backlash, no? And then, we'll be doing this, every Friday na until sa end sa ato na campaign period. Okay. I see. Kay ang ako lang ang gapamadamo blak pangkot mga trisika drivers dalom di singa din na dalon ni Attorney Sorbito ang makuha ng madlag ko ang matarpulin kay bangayo kabi siling kumbot makutong sabi Attorney din na dalon ang mga makuha ninyo dira nga mga tarp mga posters. Ang ato na mga tarpaulins or posters, no, or any other campaign materials na ato makuha, we will be keeping that, no, keeping na sa ato ng kusina kay hindi na natin pwede ma-dispose. Okay, that is actually evidence, no, sang illegal posting or oversized na campaign materials later on if ever may mga kaso na ma-file. Okay. So, ang Comelec mo to proprio, why man ni Cesar nga hindi siya i-file niya dayon ang kandidato nga nag-violate sina nga
sa sizes, why man na yan, warning pa man lang, nanong matabo sina? Actually, ang COMELEC mismo, Action Art, pwede na kamoto-copy o file kaso, no? Especially sa may mga salawayon, bala. No? So, right now, we will be taking off mga illegally posted or oversized campaign materials, and then ma-send kami na notice sila. No? Let's see along the way kung sige sila pa na code. So, probably we will be initiating test kung kasi sila naton. Ati, sige. Anyway, good luck sa inyo sa team. Kabalog ko, ara ng DNR, kag iban pagid, no, nga magabulig sa inyo, kiti, wa iman tayo abisan hagdanan, gurong kumilek, nga magpang saka sa mga puno ng kahoy ni attorney? Yes, actually, po dato ng ang PNP, no, kag ang city engineers, no, ang city engineers, mabuli natag sa tulo justice na ton. Ati, sige. So, good luck sa inyo. Ang patrol actually matabid maupod na sa inyo karon para nga mag-witness sa sining first day sang backlash operation sa imo office. Sa mga supporters ng kandidato, basi may tugon ka, sir, kay iba niya, basi bala kung may magkabalong kandidato nga sila maning obra panapik, ya? Yes, Action Art, no, thank you again sa kay Gayunan, no. We would like to appeal, no, to the candidates and their supporters na kung paano abide din sila sa aton guidelines o sa aton na rules, no, as laid down sa COMELEC resolution naton, no, kaya para ibulig man nila sa amon, no, na mag-atawhayan aton sa aton election period, no. Okay. Sige. On that note, attorney, salamat gid, halong gid kamo kag good morning. Thank you, Action Art. Action Hotline. Ay, hindi gali ninyo pwede pa ngayon ang mga kakasyado. Dalon gali niya sa kumilek as part of their evidence. Kabalo ka ang pag-intindi ko doon, ginalitratuhan pa na gani mo. As evidence kadra natabid sa puno sang kahoy which is illegal, and then tiyang posters ginatakos na o nagsobra sa gina-require bangod sa kadakuon sang ginabutang din ang anawong sang kandidato. Ay, abi mo, lahog lang kung magasto ka sa postering na. Ang isa kabilog sina, isa kapanid sa poster, ambot si Action Elry, may ideya ni. Aw, pila lang gani na ang kadakuon kamahal sang bayad mo. Ayan, pangitsura sa kandidato ng ilong niya, kitaon ng buho mo sa kadakuon niya do. Damo gid kandidato di sa Bacolod nga maglabay ka, makabalikid ka kasi mo pagkadako nga sapat ang natapik sa pader ba o sa building. Action Hotline. Di kon kilala ka naman ang kag incumbent ka nga opisyal, nunid naman gani ni hala ka panapik kuro kay tsura mo. Galing iban, nadukan nga basi hindi madumduman. Nga hindi madumduman, di basi way ka man performance. Action Hotline. Pero bisan ipoy-ipoy ka lang, na? Kag kun incumbent ka arang bintaha sa imo. Matyagan ko gani bisan way ka na ni mga posters mo. Jutay lang ang paglibot kung kapin pagidsiging communication pagkanto mo sa tao, hindi ka na niya malipatan Pero kung wala ka performance, alaw ka performance kag nagpanago kay mo during pandemic, kinanglan mo gid magpahimo dako-dako ka tarpulin nga kung in kaso nga sus ma-resupply o pakitaon ng mga punggod sa iba no galing kinabutangan lahapin mo para daw pino man ang supat nila bla. Action Hotline. Ti amo na ang isa ka pinakakuan gid no. Amo ni siya ang isa sang mga balantayan ta. Eleksyon amo ning tiempo kay gayunan nga tanan kita halin sa pigado kang manggaranon pariyo ni tanan ng aton kinabatanong ang aton puder, ang aton siningagahom nga makabuto kag isa lang kabuto ang mahatag mo sa kandidato luwas. Kung ikaw manggaranon, nga may duta ka na sa kupan, nga alipuris mo yung mapilit mo, vote or gabot, lain naman yung istorya. Pero kung lantawon gid, abo ni ang eleksyon, nga tanan kita, may ara lamang sang kinamatarong nga makahatag sang aton hamili nga buto, isa ka buto is enough for a candidate to win the election. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga pasiwala nga na traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kung yara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundog nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sa abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento
kag iban pa nga kinahanglanon. Kini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, everyone, ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining akong trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya at tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala itang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espoligar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nga mga baka taga Bacolod di nakapakalabot ya sa area sang Victoria sang Baligyan na isang Shabu siling ko galapuak na sila din di naguro kagwanta sa mga operation di sa Bacolod ay pero may nabilin pa kay may araman sa tangob nga gagin o sa area sang Station 8 nga ginpatigayon nga operation mo kag nakuhaan man sobra isa ka milyon ka pesos nga value sang Shabu. Ay, parte. Pero ang vaccination kahapon, ang ginpagwa diri sang Juan Balaho, sang provincial administrator nga si Attorney Refrando Diaz, nami galing output kahapon kundi bakunahan bayanihan, sige-sige ni. Umpisa subong adlaw ni hasta, or umpisa kahapon, tubtub subong adlaw, part 3 na ini sang bakunahan bayanihan mo. Kahapon, kadamo gali isang na-record sang Negros, mga 15,370 ang nabakunahan. Tiambot kon i-check ta karon na bilang, for example, Mayor ni Cuyulo sang bago na okay, isa ni sila sa mga naghimo sang strategy nga mga tag sila bugas mo, baylo kon magpabakuna ka do, tag 2 kilo bugas to. Pero ariho, out of the 15,370 nga nagpabakuna kapon, ang natinggalan ko sa listahan, diya nga ang San Enrique 0. Anong tabo sa San Enrique man? Tapos ng vaccination drive na sa inyo? Nga, why diya kapon sa nagpabakuna? Why isang record diyo? Ang may pinakamadamo nga nakita ko diri, nga naglabot sa kalibo, ang sa first district, ang may pinakamandamo, San Carlos, 1,104. Ang Salvador, Tigiven, gabay man nga banwa, 63 ang kadamuon sa nagpabakuna. Sa third district, ang mas dako-dako diri nga nagpabakuna, amo ini ang Silay City nga may 1,193. Sa fourth district, ang bago, damo man, 1,111, about triple, or 4 gigawan ba? Ang numero sang ila resulta sa vaccination. Ang Himamaylan City sa 5th District, amo man ang nagpanguna nga may 1,287. Kag sa 6th District, ang may pinakatayog pinakadamo, si Palay pa ho,
174. Gasunod lang ang kabankalan nga 799. Ang kanunay gani may 302. Ano tamo sa San Enrique nga wagi ka mo i-record nga wagi siyang nagpabakuna sa inyo. Wagi ka mo vaccination drive kapon. Ining bakunahan bayanihan. Aber, ipa-check na lang na karon na. Ibaloon na ni Action Marlon nga ang amo nang natabo nga zero ang record nila. Pila na ka porsyentong nabukunahan sa Enrique? Daw na mo dayan gid ang mga local officials tada. Hoy, kay Elechim Rosaliv, GM Mahinay, kag Christopher Gargar, Glosali, Peronalim, Angeline Brezuela, Maria Fria, Sara Tubias. Action Doors, antes ko tuan si Colonel Martir, ibalikan si Action din gali. Kay ang nakita ko sa video ya gali, pating niya sa local, ginakakas na gali, no? Kapi ko ya gani, kung ang kung ang national lang, pero kung illegally posted, kapin pagid sa hindi sa private area, tapos kagigali ya, lalason gid, ay damo ni maggalagagas karon balikan tabing patrol. Action din pating lokal gali nga illegally posted sa mga kahoy kag poste dala. Boss, gid sila Action Art. Hoy. Tanan ng mga illegally posted. Boss, gid sila diri sa may Barangay Bata. Subong nagasunod kita sa Comelec. Upod din nila subong ang kapulitan kag taga city engineers gali. Okay. Kung makita wala may kwanda sila equipment ni bala nga para Boom truck nila, no? Oo, hapos nila kwaon ang mga sa matag-as nga poste. Kag tihambal ni Attorney Sorbito, hindi magiging necessary nga ara gid sa kada operation backlog ang taga DPWH kag taga DENR. Kaya tihambal nga sa na-identify nila kalabanan di subong abi mga poste ara gid ang ilang sini pangabay sa taga city engineers nga mag-upod sa subong nga operasyon. Hambal nga kung going na to sila kuno pa south sa Lacson Abbey kag going na dito bala sa Alihis Patangubman. Kung dito na sila na area, most probably maupod na ang mga taga DNR kay do kalabanan kung kuno nila na identify mga puno ang ginpang takdan o ginpang kapikanto sa mga campaign materials. Pero makita mo man sa aton sa Facebook Live so kay National sa nagpondo kita. Subong man sige padala naton nga video national kag local campaign materials ginapang kakasgid sang taga Comelec. Damo na no? Ang pang-ahensya sa gobyerno. Siling ko kung isa kadlaw nila nga operation buta ning truck nila ni. Ate, gito ang dala nila 300 lang bitag pick up subong pa lang medyo puno na kay may ara sang dalagbo nga kay may ara Nagpila ng tarpaulin nga mo nakadako man. Abot gani hamba ko gani kada luro kwan mayo parang negosyo ko. Negosyo sa tarpaulin. Oo, tag sa kay eleksyon na galing na daw mabakal siya kay kung ordinary days hindi giba na okay man ang negosyo dabo man ka pobra sina mo. Galing kay problema, kompetensyahan mo yung si Ilre? Hindi gali okay na si Sir Ilre gali So, why nakamudas bata subong kakasgitanan? Ang kasgid Action Art, ari na kami sa may Mandalagan. Ari na nagapang kakas naman din sila kalabanan sa mga poste. Kag sa mga simentado man ng mga dingding, di ginapakakas. So, basta unnecessary, wala akong tanawon Action Art. Ang hindi Okay. Lugar sang dapat papikan sa mga campaign materials Action Art. Ari gidi mismo si Attorney Sorbito na amugid siya ang nagatudlo kundiin ang dapat nga pangkakason nga mga campaign materials. Ahay. Sige, hindi ba nagali pwede pangayuon kay sila nga ebidensya nila dalon na gali sa office nila? Mangayo, pukutani. Gani, ang mga trisikat, gani drivers dalom tingin na. Sila nga sir, basi kung may atutubi, makapangayo kami, hindi gali pwede. Hindi gali pwede Action Art. Kasi sa ila, hindi gali dapat na nilang ebidensya manakag. Ang mga taga-Comelec, gali mismo Action Art, may mga dalaman sila ng mga ladder. Kaya para kung sila lang man yan, sinanla ng mila, reachable lang sang ladder, sila na nagataklas. Pero kung do tag-asgid, amo na ang taga-city engineers,
na pwede magkuha ng mga matagaas na yung mga tarpaulin sa campaign materials. Sige. Salamat gid Action Eden karon kay buo ta na sa udto karon Balitaan sa patrol ang ka-action ng Action Idenabo sa mga ka-action din ka man sa Pilas. Labuton ka sa amon balita kag servisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita ng action. Sa Bacolod, Action Radio. Ayos. Kaduan ko si Colonel Martir Liogday kay kapon may covenant sa peace covenant sa ining pagid mo. Hopefully nga bangod sining peace covenant signing ang kinalain niya sa peace covenant signing dis Bacolod kay virtual. Ang mga independent candidates sa Tusaid Quarters ng BCPO, ang tribo pula ara sa NGC, ang tribo puti ato naman sa quarters nila, no? Separate area sila. Why nang tingobla? Pero anyway, kabay pa mangin kwan sila honest bala, no? Kag kabay pa bisan amo ni ka init subong sang gina-expect naton ng enkwentruan ay tani magmayo lang no ang ila sining kwan bala ang level sang kampanyahan ay diri sa Bacolod City. Morning kay Allen Kamatson, silinga tamya ko lang si Nini mukmuk jo gaigda sa duyan likod truck diri sa parking area sa Central La Carlota. Salamat dira kay Phoebe Jan Viahar, Jake Losiro, Lacerna Lapining Hunyo, Richard Panugan, nga monitor man. Salamat dira sa inyo. Araman si Daisy Santuyo Lizao, Family Santuyo, kuno ga monitor. Thank you gid sa imo sining tiempo. Ma'am Michelle, manawag kami sa imo in a short while, ma'am. Tawagan na lang si Ma'am Michelle to kay dugay Action Doors Kay Ma'am Michelle, hindi ko sabat si imo kay nag-board work pa, mama. Kay gusto ko ni baloon sa NGCP karon no kay may mga schedule gali nga mga nga kwandre sa palibot sa Negros kag Bacolod no mga activities nila ti budlay ni karon kon di ka preparar ang tao kay kapin pa sa South Tudog Lawig go do 12 oras ni nga way kuryente sa Domingo. Araban si Daisy Santoyo. Unahon ko lang si Sir Mantera sa karon nga aga. Online sa hotline. Ang hepe sa PCPO Director, we have Colonel Martir on the line. Sir, good morning sa Action Art, dari sa Action Radio Bacolod. Action Art, gumagawan sa listeners ako. Salamat sa time, sir. Congratulations, by the way, sa inyo team. Alin kapon sa Peace Covenant signing. Pagkadto sa ining panibagong mga operation, Blaho, sa may Station 8. Grabe gid yang Shabu sa Bacolod, Colonel, no? Grabe man ang na-recover sa Station 2, sa Station 8. Yes, sir. Buman sa aton nga pag paninguha man, cooperated mayong stations. Aha. Ang isa bala, Colonel, nga naobserbahan ko, bisan sa Victoria, sa Nadakpan, Bacolod nun, siling ko nag-aalapwak na sila subong, sir, kalalabot na sila sa ibang nga syudad, no? Yes, sir. Siguro kasi galipot nagdadalan sila. Hindi mo na-trip ni mga dipinas sila, mag-aubos mo ng ilas. Aha. So, diri sa aton sa Bacolod, in terms ng monitoring ninyo, may sige pang sinulod gapon supply, Colonel? Yes, sir. Mamonitor saan, ba't ginatinguan tagit na ma-monitor tagit sila, no? Hindi mo lang kayo sa Bacolod, damo man pang party, sudad, kasudaran, ilog na pong damo man sulod. Aha. But ginatinguan, Action Art, ang Bacolod City Police Office na madakpan tadi sila. Okay. Sir, kapon, Peace Covenant signing, initiate man sa office nimo, anong expectation ta right after nga nag-participate man ang tanan nga mga kandidato? Yes, sir. Considering nga may angamon aton nga pamalit officer, mag-o si attorney di kami nga or candidates, pasabay lang sa pamalit. Aha. Late, kag maka-ensure ta ang peaceful election. Aha. Anyway, hindi na ako magsablog si mo na kayo daw sako kagid. Salamat ki sa time, Colonel, nga ginatag ka ng gaga. Yes, sir. Salamat man kayo, sir. Mayong aga. Salamat gid, salamat gid. May command conference pa to siya ginayo talang kadali no kay anyway si Ma'am Michelle Vicera bi Action Doors may number ya ka kay Ario may balita ko ding way kada number niya
basi may ara si action ara ko sa cellphone nga gamay na okay ari importante nimo may nabaton ko diri nga advisory may schedule o kuan nila no iya sang NGCP nga daw maintenance no power interruption maga-epekto sa NUSECO nga coverages o coverage area of coverage February 13 ti alas 6 ang aga hasta alas 6 ang gabi ni atensyon kamo da kay importante ni may mga lugar nga apektado rason sini preventive maintenance activity sang ila high voltage equipment and associated protective relays kag secondary devices sa Kabankalan La Castillana 69 kV line. Ti atensyon kamo da preparar na kamo da ho kaya nga apektado ni nga mga lugar La Castillana, bilog nga La Castillana, bilog nga Moises Padilla, bilog nga Isabela, bilog nga Binalbagan, kag parti sa Pontevedra, Barangay Mabini and Zamora, may mga barangay man sa Carlota diho nga apektado pero ari si Ma'am Michelle may istorya ta siya kay do pati no Seneco dis Bacolod do apektado man do may schedule man ni sila mo. Online sa hotline. We have Ma'am Michelle Visera, Public Relations Officer sang NGCP update si Abi kag parti man sa registration. Ma'am Michelle may aga. Mayong aga, action art. Good morning man sa ating mga listeners. Salamat gid no sa Domingo sa 13 siling kudadungan ang Seneco kag NUSECO may mga schedule nga daw mga maintenance work kamo nga patigayonon. May kami no preventive maintenance activities this coming Saturday and Sunday affecting NUSECO lang no. Wala kami sa this coming weekend request no sa Seneco nga ma-shutdown man sinara sila man yang operasyon niya sa ilalang yang distribution line. Okay. Ang sa transmission line ang operasyon na yung mga preventive maintenance na mag-apekto lang siya sa NUSECO nga franchise area. So, sa February 12, Ma'am Michelle? Yes, sir. Dahil lang gina, do ba si E-Plus Tarbing, ano intermittent ang signal ya? Sige, ma'am, i-check, i-testing liwat, ma'am. Hello, sir. Okay Okay na, ma'am. Sige, ma'am, go ahead. Okay, sige, sir. Sige, sir. So, going back to sa aton ng preventive maintenance, February 12, doon na siya nga adlaw, may kay ubrahon na mo ang atong nga Kabankalan si Palay 69 kV nga rin. Apat na siya ka-substation sa NUSECO ang apektado. That's Pawayan, si Palay, Naga, and overflow ng substation. So, ang mga konsumidor sa NUSECO na nag-connect dira ng mga substation, wala sila sa kuryente sa Sabado. Ganun kilain-lain ng matik no sila dapat. Although si NUSECO na may separate man nga power interruption advisories na gina-release, pero mas tayo ginong kapatian nila sa NGCP. Kaya mo sa request. So, from 6 a.m. to 6 p.m., ang Kawayan, ang si Palay ng substation, NUSECO, apektado na siya. So, the whole day, wala gina sila sang kuryente. Okay. Pero, ang Naga and ang overflow nga substation, isaylo na mo, no, from Kabankalan substation na mo, takagto sa Mabinay substation, kay para magkakuryente na. Ang Naga kag ang overflow. So, may switching lang kita nga obrahon sa Sabado nga adlaw from 6 a.m. to 7 a.m. So, for the whole duration ng aton preventive maintenance along Kabankalan si Palay 69 kV line, bali ang Naga kag ang overflow substation, i-connect na siya namon sa Mabinay substation namon. Okay. Oo. So, ang wala lang sila sang kuryente, isa lang ka oras sa aga 6 a.m. to 6 a.m. to 7 a.m. Sabado na yan? Yes, Sabado na siya nga adlaw, sir. Okay. Oo. Pero, ang Kawayan kag ang si Palay, yung substations, no, ang duwa na ka-substation, from alas 6 ang aga hasta alas 6 ang gabi, wala gid sila sang kuryente. Aha, I see. And sige. And then again may continuation sa Sunday naman din siya nga adlaw. Ang ginsaylo naton to nga Naga and overflow nga substation dito sa Mabinay substation namon, isaylo na siya namon balik sa Kabankalan substation which is na gid na siya nakakonect. So, may ara naman, isa ka oras sa aga, gihapon, 6 a.m. to 7 a.m. gihapon, kag Naga and overflow substation lang, sang NUSECO ang apektado. Okay.
Mm-mm. So bali that's for the dito nga parte no, may ara pagid kami nga another request Sunday hapon nga adlaw 6 a.m. to 6 p.m. apektado ya ang Binalbagan and La Castellana nga substation sang Luseco kay tungod nga may obrahon kami sa Kabankalan substation naman yan amon. Okay. So amo lang na siya subong ang amon nga request sa Luseco no Action Art. So ang 6 a.m. to 6 p.m. on February 13, apektadong malugar amo ning bilog nga La Castellana, Moises Padilla. Ang sa for the specific areas no mas mayo gid ma-refer gid ang mga atong konsumidor sa Nuseco kay ang sa Nuseco yang nga advisory specific ang mga barangays nga affected ang sa amo niya we can just only release no ya sa substations lang yang apektado sa Nuseco. Ay, sige. Anyway, Ma'am Michelle, pero ang restoration sa power under sa NGCP all over Negros Occidental daw complete na 100% sa inyo. Yes sir, complete na no 100% ang transmission lines diri sa Negros Occidental kag didto man sa Negros Oriental. Sige. Ma'am Michelle, halong gid permi, salamat sa time. Salamat gid sa Tempo Action Art kag maayong aga. Ariyo para mangin specific kita para sa mga konsumidor no sa ko atensyon kamo. Apektado nga mga lugar sa Domingo, Pizza 13, alas 6 ang aga tubtob alas 6 ang gabi, bilog nga La Castellana, bilog nga Moises Padilla, bilog nga Isabela, bilog nga Binalbagan. Now, may mga porsyon sa Pontevedra nga apektado barangay Mabini kag Zamora. May bahin man sa La Carlota City, barangay Hagimit, Yobo, porsyon sa Lagrangha, porsyon sa Inigaran sa Barangay Marina, Pilar, Kambugsa, Palayog, Patikwi, Kiwi, Bato, Himaya, Narawis, Aranda, Kamalaw-Balo, Kandumaraw, kag Kalapi, amo nang apektado man, lakip kamo da sa brownout. Part sa Himamaylan, Barangay Agisan, Sarait, Nabalian, Kabanbanan, Libakaw, Kabadyangan, Karabalan, kag porsyon sang Talaban. Ti atensyon kamo da kay halin alas 6 ang aga ni hasta alas 6 ang gabi nga waay kamo supply sang kuryente bangod sa preventive maintenance. Ayos, galing kay po portik dasig tiempo ta ipitino. Aryo, ang mga kandidato nga sige ratsada sumong Bertino, anyway, nagligad, nagpagwa mga survey, kamat-amat man ang mga survey subong ka-improve kag ti sige-sige na libot sa mga kandidato. Ang kay Leni Robredo, subong ni Vice President, to nagamat-amat improve ang record niya yan, no? Doon nagtaas man siya, no? Te ilang taon tani in the coming days, ha? Kay importante ini, para nga may baluan ta kon nanong dalagan, pulso sang politika, hindi pa ni mabalaan niya kung anong ang sinugi madaog sa tiyempo na sang pinili ay, no? Pero ti amon ang importante, nga at least makita ta na as of now, ang pulso sang publiko kung sino ang ila ginalantaw diri nga posible makabulig sa ila no kag makapaayo sa aton pungsod. Di kada mga kandidato kanya-kanya presentar sang ila sining mga plataporma ho o Team Pacquiao, Team Moreno kag iban pa dira. Ang ila ni Ping Lacson subong sige-sige man ang libot nila kag ni Tito Soto. Si Leo D. Guzman, no, ang sa iniblang nagpapili presidente, bawahay kaluoy magkiti kulang sa isang financially speaking, ti medyo kubos ya kag nubo-nubo ang iya budget at idyo tayo lang yung mga area mga kantuan niya. Ang pila ka mga nakita naton dire, nga actually nakita ko for Visayas bala, nga nakamuno pa lang, I don't know, basi magkanto ng iba ng kandidato, mabal man nila. Pero ang team ni Lacson kag ni Soto, naka-mention last time, nga may plano sila nga sigiyon ang build program ni sang karon nga administrasyon, kag gina-consider nila ang mga taytay nga makonek bala. Ariya namin, ikinagligad ko niya mo nang gina-istoryahan ta, pero sa nabilin nga matinuig siyang presidente daw layo na ni sa patad nga malabot pa ni ang
pagpatukod sang Taytay connecting the island of Guimaras, Iloilo, and Negros Occidental. Tisiling ko nga na interes ko, kay tiya para sa ato nimo. Kag nakamuno pala nga kandidato, among team ni Lacson kag ni Soto. Nga amo na siling nila kung kami magdalalaog na, ibuligan taning Taytay, nga makunik ko kung madayon ini. Siling ko muna ni pagpangapita si Guimaras kag Iloilo kung nali madayon ni. Hopefully nga madayon kung inapalaron sila. Ti magluwas siya, nagligad to ginmuno manini Senador Ping kag Senador Soto ang parte sa concern sa mga farmers kung abuno din ang pagambalan nga subong bisan diri sa aton sa lokal na mo man ang nagareklamo no ang mga presyo sa abuno nga kinahanglanon gid. Ti amo niya ang mga silingko amo niya ang mga issues nga dapat gid kun tani i-raise ang publiko or sa mga kandidato nga inablang direkta mga epekto sa tawo. No, inablang ang relevancy sa ginapalayag nila nga mga punto kag programa nga luyag nila matabo. Amo man lang nang importante mo nga ma-appreciate sang tawo. Ti sa tanan driyo mga kandidato sila man ni nagambal ang relevancy kag ang epekto sang ginatawag balang nga kwan atong ginimo nga mga presidential forum kag mga kwan niho, mga debate kag presentation sa mga kandidato, which is good, no? Sa mga senador, subong mo kita ko si Senador Harry Roque, purting sa otsaot yan, no? Ano to siya, TikTok to, engineer? Sa otsaot, si Engineer Harry Roque, siguro ka ngayon man siya ba? Pero ang anay, PNP chief, nga si Ilesar, munuhon ko lang niya, kaya ako nabilib ko siya, kaya naligad to, nakamuno siya parte sa development sa PNP, galing kay ti limitado lang ng time siyang nag-chief PNP mo. Ti may mga plano sa mental health issues sa PNP, ang mga padrino nga sa recruitment process dulaon na, which is really, really good. To make sure nga namin ang aton sining nga record sa PNP, kag ang parte sa cybercrime capabilities ang pulis. Amo ginang importante, kabalo kasubong kung hindi mayon yung pulis sa cybercrime nga pag-approach, nga pagsulbar, at why? Grabe, subong niya ang advance ng technology. Ti kung hindi ni mabuligan, ti amo ginaang sa uli, kung di matagan ni sang kaalam ang kapulisan, ti kundi nada. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas samaya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espoliar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gagawin ay kapin pa sa pagdumaga ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog kamo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahang. Upon saying thank you for joining the show. Magkakaksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio!